Don't forget to like, share, and subscribe. Nice Yaga YouTube channel ang nagapalangga sa imo. Welcome to NYGC YouTube channel, ang nagapalangga sa imo. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyong problema. Maglingaw-lingaw na, umutyari na ang NYGC Joke Time. NYGC Joke Time na. Happy New Year na si Jen. Alas 12 na. Happy New Year! Tama na. Happy New Year! Happy New Year! Kadasig lang sa panahon ba? Dukasan o lang. Subong 2022 na. Kag sa dason, 2023 naman Hay, tumano na ihan ni Enrique ang hambal niya sa akon. Nga buligan niya ako, makikita na kami ni Daniel. Hay, nahidlaw na gid ako sa palangga ko. Sa Facebook lang gid kami abi nagakita na Naga-chat. Kag nagatugan ay. Lain gid kon makakita na kami sa personal. Ay, abaw. Doon na kayo humiyuhom gidang apo ko ba? Ilabla mo. Apo, Lola? naintindihan kong nabatyagan mo. Kagusto ko nga himuon mo nga inspirasyon ng paghigugmaanay ninyo ni Daniel. Lola? Kay balo ako nga siyang ginapaminsan mo. Oo, Lola. Tinguhain lang nga makatapos ka sa imo pag-eskwela. Kay kadamo na dira sang wala nakatapos tungod sa nobyo-nobyo kag nobya-nobya. Hay, apo. Amo na nga gusto ko gid nga hindi ka sala sa imong mga desisyon. Kay kadamo subong sa mga kabataan nga nagsulod sa pagpangabuhi nga hindi man kasarang. Lola? Oo. Amo na nga kinahanglan. Magpakabakod ka mo sa inyong relasyon. Kung ginapunggan ka mo, tungod gusto namon nga makatapos ka mo sa inyong pag-eskwela. Oo, Lola. Nugay bala ka mo hali pa dulom-dulom. Si Lola, wala na namon ginahimo ni Daniela. Kag sa mga una ko pagin yung mga boyfriend. Hasta lang kami sa istorya. Kag, syempre, nagapabatsyag lang nagapalanggaanay kami. Pero, sasanag kami Sure ha? Sure. Bayo pa siguro, mamati ko anay siyang radyo. Abe, pandaron ko. Up. Baw, do may balita ho? Kagaron sa aton mga nagabaga na nga mga balita. Isa ka 80 anyos ang nagbata. Kag, sanggin pasuso niya ini. Hinali lang, nagdiskog, kag napatay ang bata. Suno sa autopsy report, napatay ang bata tungod nagsuso sang expired nga gatas. Ba? Ano man to yung balita man? Oy, Lolo Ilyaw. Ari ka di gali? Oo, mas kubado. Gapuro pamati ko siyang balita. Ay, oo bala Lolo Ilyaw. Kadamo naging subong sa nagakatabo, no? Mo gani. Pungko diyo may kape nga libre?
Aray, ikaw na gina. Ay, Lolo Ilyong, kanami no, kay bag-o naman ang tuig. Amo gani. Ote ikaw, kamusta? Nakamubuon ka na sa nabatsyagan mo kay Ross? Hindi ginamadula sa ako, Lolo Ilyong. Kagasta subong. Nagabatyag yapon ako sang kasakit kagkasubo. Ilabi na gid kun makita ko sila ni John Roy nga duwa. Anong himuon ko man? Piyong ka eh. Na ano man ang advice luman? Hindi belang hambal mo. Kung makita mo sila nga duwa. Kasakit ang buot mo? Ginasubuan ka? Oh, Kundi, kung maglabay sila, piyong ka? mayong adlaw sa inyo tanan. Uy, hala, si Mr. Presidente 50-50 oh. Mas kubado, kamusta ka na? Ay, okay lang na siya, Mr. Do 50-50. Do, ginasubuan lang galing kay gasakit ang heart niya. Kalda mo, babae da. Oo, damo tuod babae da, Mr. Do 50-50, pero siya lagi dabing ginigugma ko eh. Amo na nga siya to ng imong ganahigugma, pero wala man siya luyag sa imo. Amo na ganing subo eh. Hindi ka na magabi pa kay kalaway sa imo tulokon. Grabe ba? Kasagad na si mo mag-ilunggo subong Mr. Do 50-50, no? Oo, matuod. Kasagad na siya maghiligay nun. Gusto ko abe nga mas mapalapit sa inyo. Ang isa pa, dugay naman ko de. Matagalog pagod ko. Ay, migo ko gani. Duwa pa lang gani kadlaw sa Manila. Tagalog na. Tinonto ito. Lolo Ilyong, mas kubado. Oy, ari man ang isa. Hindi man magpaperde. Ate, siyempre eh. Nahidlaw man ko sa inyo. Ano ang habi kay talagsalan ko di kakadto? Ate, tani kadto ka di perme. Oo, makadto ko di perme. Basta may libre lang ang kape. Upod ko sa akon, boy, kay malibot kita dari sa barangay. Kay ilang taon naton kung anong mabulig naton sa pumuloyo. Abaw, amo nang pinakadami, Mr. Do 50-50. Ate, oo, wala problema. Mas kubado, upod ka. Alang-alang ko, abi. Ala, do kalain sing tulok sing ido si mo boy how? Mauna ko sa inyo. Boy, ginatulok agad sang ido. Kaya abi ikaw ang kapit dyan nga nadula. Ay. Okay. Bilib gid ako sa ideya mo, Jen Roy. Wala gid ako naghinulsol nga ikaw ang isa sa ginsaligan ko. Ako pa, boss. Mi pa, mi. Pag-abot dito sa hideout, dalon ko siya sa isa ka lugar nga kami lang nga duwa. Pagkatapos, boss. Dito ipabatyag ko sa iya kung ano ko siya kapalangga. Kag himuon kong tanan nga malinta niya si Daniel ang bulag nga to. Ara na sa imo ang tanan nga sang sabos. Kung madala mo na siya sa hideout, kag sa isa ka lugar nga kamo lang nga duha, maangkon mo na siya, tubtob sa gusto mo. Pero hindi ina ang gusto ko, Jen Roy. Ah. Gusto ko nga mangin asawa siya. Gusto ko nga mangin misis, tingkoy siya. Kanami sa apelyido mo, boss, no? Tingkoy. Enrique Tingkoy. Kag hindi lahog-lahog ang pamilya namon, Jen Roy. Hindi ako magpaperdi
Kay Daniel Pinida nga to. Kinahanglan mangin akon si Catherine. Higugmaon niya ako. Labaw pa sa paghigugma niya kay Daniel. Kabay pa.